Video sang bagong kasal sa probinsya sang Antique nga nagsakay sa backhoe agud makatabok sa suba pakadto sa reception venue sang ila kasal nag-viral. Inigitutukan ni Zen Kilantang. Mapasana all ka na lang sa kay Mr. and Mrs. Sareno matapos nga nag-viral ang ila video sa social media. Wanna know why? Bangod sa baylo nga bridal car ang sakyan sang bagong kasal, backhoe ang nagkarga sa ila. Madamo sang positibo nga reaksyon ang netizens matapos nga ginpost ang video. May pa-hashtag against all ads. Hashtag bumaha, bumagyo tuloy pa rin ang kasal. Kag hashtag hindi makapugong ang baha sa tampad nga pagpalangga. Makitaan sa video nga nagsakay sa backhoe ang bride kag ang groom agud makatabok sa suba samtang nagadaludo ang tubig baha. Duha ka backhoe ang gingamit agud matigayon nga makatabok sila sa suba pakadto sa reception venue sa barangay Igkokok sa Sibalom Antique. Istorya sang bride nga si Ivy, hindi nangin upang ang malain nga tiyempo agud matigayon ang ila kasal. Mixed emotion gid ang amon nga nabatsyagan kang akan nga bana kag ang patiman kang amon nga ninong kag ninang nga something nga nakilbaan man sanda, pero need gid namon nga magsakay dito kato sa bako para lang gid nga maka-celebrate kami kang amon nga wedding ridya sa amon nga venue. Kay ang amon nga balay wala gid mahimo kay piyakit kami kasuba. Need gid namon nga magtabok para lang gid kami makaigma. Hindi lang ang bride kag groom ang nagsakay sa backhoe, pati man ang ilang mga maninay kag maninoy. Tuman man ang kalipay sang couple, bangod may mga tao nga nagbulig sa ila, agud matigayon ng ila kasal. Ginpasalamatan naman nila ang ilang mga bisita nga nangin kabahin sang ila unforgettable wedding day. Bukat gito hindrance ang baha nga to para nga malampuasan gid namon kag ma-celebrate gid namon successfully kag happily ang amon nga wedding. Nangin unforgettable pagitana ang dahilan sa uran kag sa baha nga to. Upod Kiromel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.